Mabuso na recover naman sa Bacolod City Police ang SUV nga ginsakyan sang gunman nga nagtiro patay sa driver sang Cosmopolitan Christian Church nga si Efren Banaglorioso sa Barangay Takuling sang tinalikdan niya Agosto 24. Ginbilin nga nakapark ang salakyan sa igad sang dalan sa bahin sang banwas ng Don Salvador Benedicto sang Setyembre 1. Sunod sa kapulisan, ginpahulam ang salakyan sa isa ka persona nga wala pa nila giningadlan. May ara na sang duha ka persons of interest ng BCPO angot sa krimen. Hindi pa mapatod kung ang naghulam sang salakyan kag ang gunman ang isa lang ka persona. Ginaimbestigaran karon ang tag-iya sa salakyan kag ang naggamit sang SUV sa sulod sang isa ka bulan. The fact nga siya ang tag-iya, that's why he has to cooperate. Otherwise, di maging parte siya as one of the suspects. Sa analysis natin, makita natin nga wala maging siya may nabalaan.